saron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DDX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DDX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DDX 500 garantisado, epektibo, aramis. DDX 500 nagapalang dulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga isena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pagkamalaw. Updidinyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas! Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong hapon mga pitalangga namon nga mga tagpalamati, suguran naton subong sa pagsipad-sipad ang unang bahin sa aton drama sa kahanginan. Medyo gid makuhaan sang leksyon nga ginatig uluhan. Rehas sa kasaysayan. Nan! Biraha! Biraha, gid! Biraha! Hindi kaya mamana kahit sa inunin mo yamang niya. Gulang pa na siya gali kay Papa. Kung itang karos na kami karon, ha? Ano ginang gusto mo? Ruben, anong gwaso pagabuhi mo? Mabuto ang tiyan mo sa gutom. Ha? Basta, hindi kaya. Hoy! Oh, hindi Dayan! ko. Sinong matuban di sa balayaw? Ikaw o kung kami ni mamang mo. Mana mo na ang problema sa inyo subong nga mga pamatanon eh. Kaya daw kamo pa yung mamayor sa ginikana ninyo. Dalolo ko na lang na yan. Hindi kaya. Lugay na. Ha? Lugay na. Huwag ka na sa maimo, kay tapos ang istorya namon. Amugyan. Ipuyo ka ni Jeronimo. Na. Kag ang ipasulot mo sa ulo mo nga hindi lang ikaw ang salbar sa kapigaduhon kun ipuyo ka ni Heron. Amugyan. Pati mga manghut mo. Hoy, impus na! Ay karunda palon tagakaroon. Ilis na to. Pagpaligo kag tawasin ang ilok mo. Kay mamalayo di karon si Heron. Huwag pagwapa ka ha.
para maganahan man ang malam sa imo. Kasi siya! Hindi ta ay karon. Hindi na yung mahiri na. Mayo kaya gani kay makahalin ka na rin sa balay. Kuya, antos ba kuya? Kumatakaan ko kag wala ka na malayas na kutiyan ng niya. Sige sila pamata nga pamata. Nasan ipangasawa mo na nila sa tigulang. Hindi kaya. Ano? Buot mo na guro si Joeron, Mga buot. Nung kilala mo kisa ba? Wala ko pa nang sagari nakita. Ngala na lang gari na batihan ko siya. Minsan na bala muni. 15 pa lang kuya. Siya si Sinta na. Lolo ka lagi na siya. Ay, Stingy lang Stingy lang bala. Ote, paano yan si Eralia? Wala ba siya kayo pala sa plano nila ni Mama hanggang Papa? Manang, mabayin lang na si Erol, Ano man ang kuhaon mo na siya man? Nagatabas pala na siya. Bisan niya, ipalangga ko saya. Nagpalangga yaman kuya. Hambal pala nila na. Ang tigulang ko nung nami magpalangga. Nami kung tigulang ang pana mo ya. Kaya kabata ka niya kung ati panunya ka. Narig ka man kaya yaman amdam niya. Hindi ko yan sa tigulang. Hindi ko yan. Di paano ko man ganipin na? Malalis na din sa ila ni Mamang, ha? Makastiguan ka kita. Ayan! Sige ka, nagla! Dugay-dugay, arat si Zero ni mo! Natasig ka naman ng ay! Ayan na! Pinapadali ka na ni Mama! Hindi ko yan. Hindi ko yan. Mahuluyon nga bata ni? Hipuson? Ay, oo. Kaysa tanan sa ilang mag-utod, siya ang kamagulangan. Siya ang pinakamahuluyon. Nagipuson. Pero may pagkamaldita. Wala problema. Maliwat inakon mag-upod na kami nga doa. Kamusta ka, Dayan? Hoy, sapat. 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 Ay. Heron, daw apa ni siya. Ay, ikaw na bahala magdisiplina sa iya. Maldita ni bata ni. Gusto ko siya dalon sa balay ko, Camillo. Ay, dala. Agod nga makilala man sa blasang dua ko kabataan blaw. Sako abis na subong Ano pa, wala sila makaupod sa akon. Ay, dala siya. Imo na ina siya. Pwede na nga hindi mo na pang ibalik diri sa balay. Pero, istoryahan ay tahiron. Wala gid ako sila malipat, oy. Kita mong karga sang karo ko to sa gwa, ho? Humahi ato.
20 kabanis. Kung mapagaling ina, mga lapit man na pulo kasako nga bugas. Ay, abaw! Kagkuhaan dito sa turil ang karabaw nga turo nga inog hatag ko sa imo. Ay, abaw! Bawa. Kabaylo na sang pagpangasawa ko sa subang mga bata. Ay, abaw! Kaalwan sa imo kaayo, Hiron? Ay, Kaalwan abaw. sa imo? Di buinas kitang bata namon nga ikaw ang mapamanan niya. Di buinas kita katama. Ay, abaw! Kita mo, Dayan? Dayan. Ay, sus! Dayan, Eh, himusa ng mga bayo mo. Kay malarga dayon kita. Ay, sige na. sige na. Sige na, Dayan. Hindi, kuya. Hindi mo ganit karon. Hindi, kuya. Ay, dalagan man siya! Dayan! Balik ka rin! Ilagsan ninyo siya! Ano? Ilagsan ninyo! Camilo! Isper! Ilagsan ninyo! Dali! DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upo kang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify. Namuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan. Diabetes ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may TC. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria nga nagatugas sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance yan. Memory Advance Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang nakamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre!
Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation. Sa Pasig City Branch, magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Congratulations, Angeles Zaldivar sang Barangay Halandoni, Wilson City proper. Kay ikaw ang nagdaog sang bago nga electric fan kag 1,500 pesos sa K5. Dakop ka, iloko mo promo! Lugang ko ni buwas balaan mo mapa-ultrasound. Paano ko bitbitabalan mo? Yung dialysis ako. Thank you kay Dr. Ramil Uy kag sa K5 News FM. Yan mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basig kamo naman ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dakop Ka Iloko Mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, ganit may daog ka. K5 News FM. May balita na, may drama pa. Kampiyon! Malapot ka gani! Malapot ka gani! Gawat ang kalasakon! Hindi kaya! Malagyo ka! Nag! Gin ka pa! Anjagin! Nadasma ka ginagaga ka! Bangon! Bangon! Tekot hindi! Sipaon ta ka! Bangon! Kita mo kung anong premi mo sa bata mo ganito bata? Hangay? Kasakitan! Na! Bangon! Bang! Kaya mamana kay Chihiro niya. Paugtasun mo gid ko, ha? Ha? Guyurot ka kagagaga ka. Abing buhok mo kay guyurot ka kagagaga ka. Nakasing buhok mo. Nakasing buhok mo kay guyurot ka kagagaga ka. Ang ibal ka? Magdita ka gid, no? Magdita ka gid! Si Dayan mo ito nagasakay sa karo naglabay sa balay bag-ulang ho? Kag naghibi siya? Sino itong upo diya man? Si Dayan siya makadto? Wala man siya makamuno sa ako niya may laktan siya. Makadto ko bala sa ila? Mamangkot ako kung si Dayan makadto si Dayan? Malakat ako subunggid? Malakat ako? Mayong hapon, Cho Camilo kag Jasper. Mamangkot ng utani. Ano? Sa din makadto si Dayan? Paano ka kabalo nga naglakad si Dayan? Managbalita sa imo? Ha? To, bugkaw. Hindi kaya kasarang magbuhi sa abon nga anak? Anong bot silingon niyo, Choy? Ha? Gindala na si Dayan sang palaman na huniya. Ano? Anong bot niyo silingon?
atong malango po di sa karong nga naglabay sa balay. Amo tong palaman ho niya? Oo. Choy, hindi din yung mahimoy na kadayan? Hindi. Anong gidyaabing mahatag mo nga kaayuhan sa bata namon? Ha, Irol? Bugid. Ha? Dayan. Karga tapas ka man lang gani. Halusong ka man gani makakaon. Malarayo man lang tanang gadilap sa luwag. Kaninong gaya mo, kuya, ha? Chay? Tsura mo lang tarong, noy. Pero wala unod, imong bulsa. Samtang si Heron, nga palamanho ni Dayan, lapad tong iyang kadutaan. Ano ko mga klase ginikanan si Camilo ka Jay Sperman? Mas importante pa sa inyo? Ay! Siyempre! Mas importante sa amon ang kaayuhan sa kabuhi sang amon bata. Wais kami nga ginikanan. Ginatanaw namon ang makapaayo sa amon bata nga si Dayan. Gani, hoy, kalimti si Dayan, ha? Kay hindi ka bagay sa bata namon nakabati kay Ron. Hindi ka bagay kay Dayan. Chay! Haw! Ari na kita sa balay, Dayan. Panaog na. Ako ba lang nga tawo? Tak-an ko ya mag-ulo-ulo, Dayan. Maghambal ko pati ha, dayon, ha? Nubo ba ya ang pasensya ko? Kag hindi ako pagpaugtasa. Kay kadako ba ya sang gasto ko simo, ha? Kadako sang bayad ko para makuha ka sa mga ginikanan mo. O hala, sige na. Panaog na sa karo. Isa! Dua! Ay, hindi ko paghangkata, day. Hindi ko paghangkata. Mahinulsol kagid karon. Tatlo! Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Dako, gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Kagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akon body odor. Huya na ako magatubang sa akon mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa budig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akon nga pani. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakas sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Juni, taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men. Kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Takog ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka. Ganit may daog ka. K5, takog ka, ilogo mo promo. Magpaman
pamati pirmi sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag hindi na paglisua ang imo radyo. Kay kung madakpan ka sang amon grupo, pwede ka makabaton sang mga papremyo. Kung ikaw ang madakpan nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, instant nga makabaton ka sang isa ka coupon. Kag hindi lang ina, kung may maipakita kapagid nga mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, kasubong sang DTX 500, D3 Bio, MyTC, DTX Coffee Mix, kag iban pa, pwede ka makakuha sang hasta 5 ka coupon. Bantayan sa aton live programs ang pag-raffle namon sang inyo mga coupon, kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay kung ikaw ang magabutan, kag masabat mo ang amon tawag, daog ka! Hasta sa 3 ka beses lang kami magatawag, kag kung hindi mo masabat, magagabot kami liwat sang lain naman nga pangalan. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay, kag dikto mo himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ilugo mo! Ilugo mo! Ilugo mo! Pinaagi sa dice, ikaw ang pwede makadaog sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka pa sang consolation prize nga DTX Coffee Mix. Wala sang pirde kay sigurado may madagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5, dako ka! Ilogo mo promo! K5 News FM. May balita na, may drama pa. Kampiyon! Ano nga klase sang kabuhi ang nagahulat kadayan sa tupad ni Jeronimo? Mga biyan, sunod ninyo sa pagpamati ang mga matahong nga kasumpon sa aton drama sa kaginan. Hindi lang makalingaw kundi makahatag sang pagtulunan kaginatig uluhan. Rehas! Sa kasaysayan, hala, birahi, birahi! Ginsulat kag sa direksyon sang inyong alagad, Dinilia Santiago Miranda, Musical Director Michael Tabaki Jr., Recording Engineer Nuli Aparicio, Special Sound Effects Melvin Potenia, kaginiang inyong alagad EJ Liva, bugal nga ginapabati sa inyo sang K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon. DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permi lang butod akon siya. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami kid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. MyTC, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang MyTC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang.